Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules, nakita kada siglas ang tiyempo naton, Hunyo 17, tuig 2020. Action Hotline! Liwat na naman kita nga nagabi-abi sa aton nga mga ka-aksyon, nga naga-monitor na this time. Tubtob kita tak na alas 9:30. Karon na nga aga. Action Hotline! Ginaupdan kita sa technical side ni Aksyon Nelmar Madera. Kabuhilog man naton, back up ta si Aksyon Elry Dotilios kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Artay Hupon, checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live. Good morning, welcome to the show. Kag sa aton nga magka-aksyon na may available dira nga chatroom, hindi lamang sa Facebook page, kundi pwede man kamo kapadala sang mensahe sa bahin sang YouTube. Action Hotline! Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Of course, unahon tang patrol in a short while, kay grabe ini, nano ining natabo sa Bacolod aga pa. May isa ka foreign national, ginsulod sang mga kawatan ng iyapuluyan, nakabugtaw, gintero sang mga wala pa makilalan nga persona gamit to M16 Armalite rifle. Do hindi amuhaw, do hindi amo, ding kakita sina iya, ang mga nagapang-hold up o kon ang mga nagapangsaka sa balay, ang armas hindi hamak. Action Hotline! Ang mga cases, sumungporti kadamo, sa Dumaguete City, may kapitan, gintero, patay man. Sa Kabankalan, may ara man kaso sang pagpanglutang. Ginatsekta San Carlos, do may ara paginano ini, daw kadamo na giniya. Kagawad naman to ya sa San Carlos, gintiro pagid. Nano ni man, aga pang banwa ang balita, talunsay patay. Action Hotline! Isa ini sang tutukan ta karon kay ano bala epekto na ni sang kapigaduhon bangod sang halit nga gindulot sang COVID-19. Pero tigding kakita ho foreign national iya sinulod sa balay niya. Grabe mo kung si Aksyon Alvin grava pa gin pating ido sang foreign national ginidiyahan sa makawatan ti kon magbitbit ka sang M16 Armalite rifle hindi na pwede nga nagamotorsiklo ka lang. Alangan mo na isulod karon ang M16, ipang kakason mo kag isulod dira sa imo sining bag abi para hindi kitaon. O kundi uri bayon mo gid. Ang isa gid ka simple nga nakita ta nga sigurado di sa lakyan man ining mga way pa makilalan nga mga persona. Action Hotline! Unahon tablang patrol in a short while with Aksyon Alvin Graba, director dira gyapon sa lugar sa di natabo ining insidente. Giningagaw pa nga madala ang biktima sa bahin sang ospital o galing bangod sang igo nga naangkon sang foreign national isa ka Belgian national ipatay siya. Action Hotline! Inano na ining nagakalanabo sa Bacolod kadamo krimen daw ginatsanga og gid ang hepe sa police station number 4. Nagligad station 8 may mga cases man pero kabalo kita ti normal na iyas trabaho sa pulis. Basta may krimen, dapat tutukan niya gid mo. Action Hotline! Ano pang mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga aside from this crime story. Ang update man kay si Mayor Bing nagmeeting sa iya sining nga mga kaupod
nga mga opisyales sa Bacolod, angot iya sa protocol sa sining extended MGCQ. Ang Bacolod Extended Kita MGCQ, Modified General Community Quarantine, tubtob sa Hunyo 30. So ang tanan nga mga protocol ay presume, amo man agyapon kung anong na-experience ta subong during the MGCQ, same lang nagyapon ang ipatuman sang syudad pero ibaluon tang update sini karon sa mga opisyales naton sang Bacolod. Sa mga nagapamangkot, parte sa biyahe sang fast craft, i-check ta karon kung na-harmonize na sang Iloilo kag Bacolod ang plano nga daw masulod sa isa ka agreement o kasugtanan kay ting duha ka may LGU hindi ya magrisgo mo. Kay nang magdinaguso, mapinagusto lang, mabiyahe ang iba nalin pa karon sa Cebu via Iloilo or whatever nga means of transportation nila, hindi kita luyag nga sa nag-amat-amat damo nga mga cases kay nag-gross kapon may nagdugang man mo, hindi kita luyag nga ang Bacolod kag Negros makatulad sa Cebu nga ginbalik ang Cebu City ginbalik sa ECQ. Kagari pagid. Kumo nga ang Department of Health nagpadala na sang memorandum kag confirm ini no less than Governor Eugenio Jose Lacson kati dapat ang Bacolod City ang mga swab sample hindi na pagpadala sa Iloilo, dira na lang sa Teresita Halando ni Provincial Hospital sa Silay para mas madasig ang resulta. Nga maayo nga tikang ini-informe nga tindi na magalakaw lati ang mga OFW ng iban nagalalain na nadugangan ang stress nila bangod sa pagtiner sa quarantine facility. Because kaintindi kita dito pa lang daan sa Manila, na-delay na sila, magluwas sa mga OFW, nagalakip man ini sa mga locally stranded individuals. Tiyan mo na, ang latest karon sina hibaluon diri sa aton nga pagpangalagad. Alas 8:09, Action Radio Philippine Standard Time. Aduan ko si Action Alvin Graba sa patrol karon nga aga. Update ini sining kaso nga nagluntad pagsulod sang mga kawatan. Grabe ang kawatan subong akyat bahay kag may suspect ang pulis nga posible isa ini ka organized crime group ang nag-strike sa Bacolod. Without the latest development kag update sini pilak mga basiyo ang na-recover sa pulis. Nanong latest karon nga development may mga CCTV bala nga mahimo makabulig sa investigation sang otoridad. Action Alvin, good morning, please come in. Action Art, ongoing pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 4 led by Police Major Charles Heber. Ang sitwasyon diri Action Art, si Major Heber ang still nagapabilin sa sulod sang puloy-an sang panimalay nga Nolens, no? Kaya ang biktima diri Action Art amo si Carl FMG Nolens, 76 anyos, taga Beach Road, Villa Aquila, Barangay Villamonte, diri sa Bacolod. Nakagawa na, naka-pull out na Action Art ang mga katapo sa scene of the crime operatives Brekta sa isa ka pribado nga hospital Action Art. Sa diindid to gindala una ining biktima si Carl Nolens kaga dito na gindeklarar nga dead on arrival Action Art. Ang suspect Action Alvin, ang location sina kon halin ka sa Granada halimbawa magliko ka pa Trinity inang ginalakturan pa NGC amo na da ang location sa puloy-an niya. Correct, Action Art. Sakto gid Action Art. So kung naga-travel ka pakadto sa NGC, di ni siya nga side sa left side Action Art. left side. Ikapila nga balay kay ti may bakante na dang primero. Una gid nga balay Action Art kunti may bakante diri Okay. nga Una nga balay. Una nga balay, una ini nga puloy-an ang ining lugar sang biktima nga Belgian National. Okay. Sunod diri kay kagina naka-istorya naton si Sir Heber pero makadali lang gid kay sako gid siya mo.
ang apat diri ang suspect nga nagsulod sa puloy-an ni Carl Nolens. Ang suspect action art base sa pagpangusisa man sang mga kapulisan nag-agi action art paagi sa pagguba sang isa ka grills sa pader sang puloy-an ni Nolens. Kag diri na action art nakasulod ining mga tagpangawat kag nagsulod sa balay una gingapos kag base man sa pagpangusisa man naton sa kagina kay Guillermo Villar ang driver action art sang biktima driver sang biktima nga una diri nga ginbahayag sini nga ginguba ang grills sang isa ka Porsche, isa ka grills lang actually ang nakita man naton diri action art nga ginaguba. Bali, ano kataas ni kundi aside sining grills yung ginamuno mo, ang iya balay ni may pader wala? May pader action art pero lubo ang pader niya sini. May pader, taga din, may tagahawak mong pader niya? Tagahawak action art, no? Mga hawak? Tagahawak lang ni siya. Pero So, ang ina nga grills pader, may grills nga ginbutang. may grills nga ginbutang. Ano ka na ko ang grills Ang ni? grills diri action art sa aton sa pagbulubanta lang kaya rin lang kita skilled diri kikitaon naman naton. Okay. More or less action art mga 5 feet ang grills pero ginbutangan pag sa mga barbed wire. Sa ibabaw? Oo, ang babaw. So, Ginbutangan meaning, pag- why na sila nagtakla sa ibabaw sang grills, kundi ato ang grills mismo, ang ginkakas nila, ginlagari nila posible. Ginlagari gid ni. Oo. Okay. And diri action na art nga gingapos ining duha. Base sa pagpangusisa man naton kagina kay Villar nga gingapos ang duha ang utod abi sang asawa sang victim. May pangalan kita action na art although ang ini nga pangalan sang victim action art si gingkilala diri kay Carl Nolens, no? 76 anyos. Kag ang iya sini nga asawa action na art ang gingkilala man diri kay Liza Marie Bantige Nolens. Okay, isa-isa tanay. Kundi nagsulod ng kawatan, anong oras to ginalauna pasado? Mga alauna pasado wala Pagsulod nila sa Puluyan Action Alvin, sino ang una nila nga gin-approach? Ang driver, ang asawa, si Nolens mismo? Action na art so far no kay ginahulat ginaton parties to have an exact investigation ang mga kapulisan kay area kagina sang aga una nato na istorya ining driver sa diin wala siya that time sang natabo pero nakasulod pa siya action art Okay. kay gintawag siya mo ginatawag siya sang asawa abi sang biktima nga si Liza Marie Nolens nga sulod sang kawatan ang ila sini nga puluyan that is why dali-dali siya nagkadto diri and diri na action na art nga isa man siya sa nagdulong sa biktima sa Okay. Metro Bacolod Medical Center kag dito na action art nga gindeklarar nga patay ang ining biktima nga si Nolens Pero ang ginmuno mo yagina, sino to yung gingapos ang sining mga suspect nga more or less apat kabilog? yes action art at bali apat sa sulod sa puluyan Apat? victim asawa kag ang utod abi ni Liza Marie ang utod sining ni Liza Marie action na art kilala diri kay Ireneo Bantige no Okay. Ireneo Then Bantige, sila yung tapos, nakapwesto, nga daw sila dayon ang nakitaan sining perpetrators. initial sunod diri sa pagpangusisa kag base sa pagpakigangot man naton kag action art kay Guillermo Villar nga ara sila sa dalong nga ginggapos ining si Ireneo kag ang isa katimbang pa. So apat sila action art sa sulod sa sininga puluyan. Ang itsura sang sininga puluyan action art para sa ating talupangod sang aton sininga tagpalamati nga up and down ini siya nga balay ang balay action art tanan himo mismo sa solid nga structure ang ining balay kag sa diin suno pagid kag base man sa pagpangusisa man naton diri action na art nga may mga na-recover diri action art no although bisan sa mga pictures gani diri action art and pagpangusisa man naton sa pila ka mga pulis nga halin sa sulod nga naga-amat-amat gawa ang recovery diri action art initial apat no initial pero subject Hindi, kundi gingapos tong duha una. yes Pagkatapos nga gingapos, ang utod sang asawa sang Bilja National, kag ang timbang nila, babae maning timbang la. babae action art ang timbang nila. So pagkatapos gingapos, anong natabo? Siling to may mga ido pa dira nga posible ging control. Anong ginhimo nila? May mga ido da Action Alvin?
Ang yes, action art actually duha ang action art duha daw makabig bala nga simultaneous nga pagpangawat ang natabo. Una diri kay diri may man natabo nga pagpangawat the same time, the same date kay nasang kagahon sa isa pagid kapuloy ang reaction art. Although sarado pagpadulong naton dito nga may ara sila nga ido nga German Shepherd. Ang German Shepherd Sa piyak ni nga balay giling ido. Balay na. Yes, sa piyak nga balay. Ang Biljan National nga sinolen siya why ni ido? Gina-check naton diri may ara diri ido action art pero gagmay nga ginpagwa kag ginpainitan bala. Ano ba lang gagmay nga mga ido, iya sang Nolens. Nakita lang naton diri nga ginpainitan ang ido. Ang diri naman sa piyak nga balay, kag gina-check naton kung sino ning tag-iya sang balay, kay dito man haling kagina si Sir Heber, sa piyak ni nga balay, ang balay niya sini action art dako man, ang kolor, ang iya sini nga gate, kag ang iya nga pader more or less, ni magsala action art, mga kataas man, mga 10 feet siguro, diri sa sining nga balay may German National, no? Rather German Shepherd nga ilo. Action art rin na si Sir Heber. Karon lang action art, no? Para padayon naton kay available na si Sir Heber. Sige, kay para maatagan tani kung nanugid ang investigation. Sa Action Radio Bacolod, action na art si Sir Heber, no? Mapasirong kita kuno anay, no? Okay. Kay masyado ka inisato sining na hamtangan kay nagwa. Sir, yes. Sir, like kasubong sa Action Radio, sir, anong pinaka-latest sir, sa sining investigation? So, amoy na, no? May initial kitang report wherein ang biktima sa robbery nagtaliwan ini siya. Binihagaw ini siya dala sa aton pulis karga sa aton patrol. So, gid-declare siya DOA. So, amo ni ang aton nga biktima ging kilala naton kay Carl F.N.G. Nolens, 76 years old. Belgian national ini siya. And then, ni siya nagapuyo dire sa Bilyangila. Sir, ang pasada bigya, sir. So, ang plastada sa initial nato ng investigation, ang apat ka posible nga nakita sa naton nga mga witness, apat din ang suspetsado, nag-agi ini siya sa may grills nga daw pader. And then, nag-gain siya nagsaka, posible nagsaka ini sa second floor, nag-agi sa daw punahi. And then, gin-detach ini, gin-guba nilang sliding door. So, posible mo ng entrance and then amoy na nag-maneuver ning apat naton kaso. Pero paano na kiruhan sir ang Belgian National? So, ang ongoing pa nga nga investigation, isa man na ginalantaw nga naton nga posibilidad nga nagpaso ini ang biktima. Pero sa ano mo ay armas? Nakuha ang armas niya? So, ang wala kita recovery sa firearms. Initially, ang recovery naton is mga empty shells ang possible nga long firearm and then duha ka isa pa empty shells ang possible nga short and then sa live ammo sang 9mm. Ano sir ang armas sir sang victim sir ginkuha sir ano kasi? So, isa pa ina ang aton nga pag-imbestigahan kung ano gid ang matuod nga ikuha ang iyang armas. Ano may mga nakuha ang mga tagpangawat? So, amo pa na ongoing sa mga aton nga accounting nga big sa possible nga mga items nga nadula. Pero initially, may missing bag, duha ka bag. So amo pa na nga nga gina-follow up. So it seems simultaneous ang pagpangawat kay sa piyak ni nga balay ginkawasan man. Gintry nga ginsulod. Yes, isa pa na nga nga kandakan sang investigation. So far, ongoing sa mga nga investigation. And then may mga persons of interest na kita nga ginatutukan.
Alas 8:21 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Balikan ta si Action Alvin Graba. No kay ang investigation sa pulis ning ginaosisa subong og ginapamatian ta kunan no gid ang natabo. Tining kakita imo yaman akyat bahay purti ka isog ya madalaya M16 kag take note nga may ara sang ginapatuman ang syudad nga curfew. Tinano ni man, why ni sila matalupang dan? Action Alvin? Alas 8:21 na, grabe, madi nga insidente. At kagduha ka balay taning target nila. Action Alvin? Si Major. Kamuhin na ang victim, ang mag-asawa, ang Belgian National, and then amo sa DOA, and then ang wife, ang victim ang lumpat from second floor, daw terasa nila nga daw. Uy. Parang medical bulletin niya, sir. So, okay naman siya. Oo, okay. Ang ginamit, So, extra recovery when it comes to firearms, no? Mula ng initial naton, mga amos ng possible rifle, fired cartridge, and then isa man ka, duwa ka amos, ang isa live amos, isang one short firearm. So, nito iya sa suspect? So, far, hindi pagid naton ma-determine after nang ma-determine naton kung makakanda ka na isang autopsy ng bangkay sa... Sir, ano kung naging gapos pang mga kapdanan sa biktima? Yes. So, ginggapos nili ang bayaw sang biktima. Pero wala nakagpigan. I think siguro nakabasyag na sila based sang ginayara na sa sulod sang Palimalay. Yes, because makita natin initially ang entrance nga kapos lang lumion sang grill. So, posible gintukuran lang o kung butong lang kay makaya malang ina, and then entrance ang mga suspetsado. Ano ka matuod nga kaliban ni Kabendas na ginawatan sa palay? So far, ang gina-check ko pa na ng aligasyon because nga wala pa ko di sa kabulan. So, amo pa nang ako nga ginapaka. So, where in fact, ang ining lugar, ang may standing order di kuning pagkakadakan sang mobile store at least because nga prone makitaan ta do isa consider man naton nga kuan nga crime prone area is because sitwasyon dire. So far na Pila ang initial ka mga suspect? Initially apat. Sa piyak. Ang isa pa ng ongoing investigation natin nga posible nga sapyak, and then dire isa lang. Ano ginsakyan ni nila, Action Alvin? Magtabi siya? Wala. Ongoing pa natin nga investigation, wala pa kita information. Daan sa biktima. So, ang fatal nga posible guro sa lawas at tanan initially ang bigo sang Bali, sir, anong salakyan ang gingamit? wala pa sa information. Okay. Ongoing pa subong natin nga investigation, and then gina-check natin tanan nga matibol nga makuha natin sang CCTV para at least nga makabulig mo sa atin. Pero hindi nga Palimalay, sir, may arma CCTV dito sa pamilya natin. So, negative. Wala. Negative. So, ano sa kanabuon sa kalaya ginsunod, sunod-sunod, ginsanuhan. Yes, so, kay sa aton makita, posible nga tanuhan. Kay may mga modus kami na nakita ini nga daw well trained sila ka may kumbaga may batid naman nga mga
Ano sila sir nga organized ka na? So ongoing pag nato ma-declare and nga ma-positive identify Sa pagpati ninyo, this would be an organized group na nagsulot. So yes, so posible na nga organized. Sino pa palay dito? Galing in attempt nila, dire duwa ka balay, why sila nagtasa sa isa and then dire sila nagtutok. Pero sa may ara kami siya nakuha, sa info nga may ara pagitan sa Aerorecto, kasudong nga balay, may info kami. So, pali may info mamutin. So, hindi naman wagi sa full details about sa ilang specific area. Pero, ang isa man na nga mga posibilidad nga malink naton nga may kaimuan mo. So may sir, may mga abiso ikaw sa mga subdivision, especially dito sa area sa Station 4. So yes, so isa subong sa intensify tagid ining kampanya nato no kontra sa mga krimen nga wherein nga timing na gid ining subdivision nag-create ni sila one man initiative man nga para ma-avoid ang nga insidente. So far do wala pa gid maplastar kay na istorya ko man ang ilang homeowners president. So mo na kung posible well equipped gid ang aton nga panimalay CCTV sa ina makabuli given nga wala kita sa aton panimalay ma-monitor naton nga katabo. So isa na makabuligid sa aton nga investigation. And then amoy na nga coordination din kita sa barangay. Nga at least ang mga force multipliers naton nga mga pagiyo. And then aton man every time nga kanta kita pulong-pulong sa barangay wherein nga aton info disseminate ining paano naton malikawan ining mga insidente nga pareho. Wala na big word, brother. Ang mayara so isa pa na nga mo nga pag-istorya. Posible sa second floor kaya dito siya nabtan sa atong tropa. Sa recovery sa mga bala sa kanto. So mayara sa ground kung mayara mo sa second. Bali ang mga possible long shells nga fire cartridge na recover sa babaw and then sa dalawang mga iba. So ano gagamit ang sinister sa mga long firearms ang mga organized group? So hindi naman na ma-conclude because nga anyone man makagamit ng firearms. That's why nga aton nga kampanya ang uplan naton katok sa mga firearms aton gina-intensify para aton ma-collect o ma-surrender ining mga firearms nga wala na. Are you planning, sir, na maka-istorya sa ibang na mga kainot na palay para may mga CCTV para makabunod kayo? Yes. So ongoing subong aton nga investigation kagaton na inang ginahimo subong. Siya na At si TM16 na siya mo, ano pa, pag-consider mo na ialangan, bakal malang M16, mabalaan malang nila unless kaya nga M16 na ginagamit, why lisensya? Yes, action art, no? Amo na, kung wala gid lisensya, kay komo high-powered... Ang maintindihan ko lang sa ginambal ni Major Heber, nga alin siya idalom, may mga basiyo nga nakita man. Sa babaw may ara man. Yes, action art. May ara na basiyo nga na... Pero ang ining victim nga Biljan National sa ibabaw siya nga portion na sa second floor siya natiruhan. Yes, action na art ipa-klaro tani Grabe, no? Kay Sir Heber action art, no? Okay. In case gid man nga ang Belgian National nga natiruhan sa babaw o kung sa iya sining kwarto action na art, no? So, amon ato panay coordinate Aha. incident nga natabo dito sa Pero may posibilidad yung sagalin niya. Okay. Sigahan tagid kung may di man maligar nga mga possibilities while nga sa ng investigation magwa din na
Ang biktima di natiruhan dampi sa babaw. Yes, sa babaw. Sa Okay. tagwa sa iyang kampertahan sa iyang pagkisilo. Tapos ang babae, sir, ang iyang asawa, naglumpat from gikan sa balkonahe. Yes, so rekta sir sa Ang buti check ba siya kung tuod di nga in ang Bilya Nacional do schedule yan do masaylo sa bag-oy nga balay subong adlaw man. Bali nag-resist ni ang Belgian National. Kasi hindi sa pagin na determine pero sa akin na mga lantaw ta hindi nagbato. Yan nga. Sir, i-check ko lang, ang iling Belgian National, ginabaligya niya ang iyasing nga balay? Why pa kita information about that? Why pa? Why pa action art, no? Sige. Why pa siya information about this. Pero subong sini ang sitwasyon dire action art. Sa piyak sang nag-amat-amat na init ang tiyempo. Pero subong sini... So baling wa gali action Alvin pagsulod sini mga suspect ginuna nila gapos ining duha. Yes, action art. Amo na Posible ang, wala ayan. patuya linok panay kay basig intayaan kagin gapos mo kay kun linok panay to na alarm tungod ang Bilya Nacional nakapreparar to. Oo, action art. Nakapreparar gig. Pero ang katingalahan nga may mga basiyo na sa idalom. Ano man nagawa ang Bilya Nacional nga amo to ginlutang nila or hindi ko makuha nga kay kung dapat kung dito sa babaw na tiruhan, siyempre dito na nitani na recover ang mga basiyo sa M16. Yes, may ara Okay. action art ang baldan ni Major Hever nga may M16. May rather high powered no long firearms kagang may nakuha man nga high powered short firearms. Hindi pa Amo na- as of now ma-confirm nga M16 na. Yes, action art kay ginapaagi ini sa I think trajectory test sa idalom sang scene of the crime operatives kay dala Okay. nila action art ang ini nga mga bala paagi man diri kay Police Major Dr. West Edkila nga Okay. naggindala na ang ining nga mga pasiyo Aha. kag atong isa ka kalupok nga bala kung bala action art. Sa live Nagdala mo, naman pwede dito. mo na mapakita, Bisubong, kung atong kakas nila nga grill, saan ako dako na, kaya din nga porsyon naman. Action art, try nato no kay way naman diri ang mga police bisan may police line. Ate, sige, hindi na lang, kung alang-alang Action Alvin, nag-withdraw na to ang team man sang police station number 4. Isa ini naman kapanibagong challenge sa pamunuan sa Bacolod City Police Office sa kay Colonel Henry Binyas. Si Action Alvin. Yes, action art, sulod kita no total way naman di police sa likod sang sininga salakyan. Ang ininga salakyan pick up action art yan ginapanagyahan sang victim no. Diri action art diri dampi sa silinga Hilamon rather sa may tanam diri action art makita na diri action art ang intakas na drills action art no. Ginatuto sa ato din na Facebook action art. Ang intakas nga isa lang ni sa action art. Isa lang gid diri nga igo nga saktuhan lang gid no saktuhan lang gid nga makasulod ang ulo kag ang lawas sang isa ka Okay. tawo kung ang lawas siya So kung pagwa iulan nila, ka, posible na mas naglabay gapon o kung sa main gate na iya. isa ni action art sa ginaimbestigaran dati sa subong Sige, niya sige, timbutangan sang sige. police line isa pa ni action art kita man na sa ato sini nga Facebook live action art no? Okay, okay. Amo na ang kakas ko na utod nga grill sa pagis paglagari. So depende na karon action art balik kita no ara katagyapon sa sagwa kay Ayos naman Action Alvin I-consolidate na lang karon lihog kag sa mga pictures bla para makita sa mga ka-action ta karon. Roger and that action art. So rekta diri sa area sang Villa Angela Barangay Villamonte with action na ninyo Bugina ang ka-action nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Grabe na ini nano natabo sa Bacolod. Ini ba lang ang mga tao ang purpose nila nga maghimo lamang sang krimen, mangsulod-sulod sang punuyan, kag ang delikado iya kay patyon kanila kapin pa kun makabugtaw ka. Kung magbato ka, pero ang unusual diri nga ang puwerte ka high-powered. Ang mga armas sa gingamit nila, nano ni man? Uy, hindi na ninsakto mag-amo ni kay
Dira ka man gani gitiner sa balay mo. Amo nang balila, there's no other place like home. Amo na ang seguridad mo do secure ka kung nara sa sulod sa panimalay mo. Amo na nga halos kalabanan pag tapak tak na alas 9. Gusto na makapauli ka, way labot sila may curfew kita mo. Oh. Pero kung ang isa ya ka kriminal utok, bisan ano pang regulasyon halin sa ginatawag nga curfew. Oh, kung ano man dira nga mga regulasyon, hindi niya magtuman, manlain ang ila intensyon, gaymo sila mo. Gusto nila ya magkumiter sang krimen. Inano ini, nanong mambal diri sa mga city officials taniman, ang mga panglutang sa Bacolod nagliga nagdamo man. Hindi man masulbar. Hopuli iniya nga kaso nga ginsulod ng isa ka sibilyan nga nagapangabuhi isang gusto sulod sa panimalay niya. Ginsulod kag kon balati kon pangawat ginman pilani ang ginkuha nila. Now, ano ni ang ginkuha nila sulod sa balay dito sang Bilja National? Kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran na lang kita kung ano ang mambal nila sini sa mga city officials ta. Bangod sa sining recent incident nga nagluntad. Oy, may isa pa gali ka breaking news. Isa diri ka kilalaman nga politiko, kag isa ka kilalang nga negosyante, no, si Eduardo Danding Cuangco Jr., ang balita sa Manila nga tiini siya ang nagtaliwan sa edad nga 85 anyos. The founder sang hindi lamang CEO and chairman sa San Miguel Corporation, kundi isa man nga kilala sang leader sa organisasyon kung political organization ang NPC, no? Nationalist People's Coalition. Nagtaliwan sa edad nga 85, hindi pa lang klaro gid kung ano gid ang gintunaan sing iya sining kamatayon. Nanong masay diri sang pumuluyo. Now, ang akon gani paglantaw bangod sining insidente, ambot ano iset sini sang bilya ang hilada, kabalo kamo inang dalanda. Access road na nasubong mo, kung alin ka sa NGC, dira ka malabay, agod makalikaw ka sa traffic, nga hindi ka maglabay kung mag-agi sa Helvetia, no? Nga maglapos sa Burgos Extension, kundi man ang direksyon mo. Isa ini sang alternative route kang ginaagyan dira sang mga private halos nga masalakyan. Ti kunarang balay mo da, mabudlayan ka siyempre nga mag-determine kung balay na nagalabay si mo da mga malain na nga elemento o kung mga umalagigid lang. No? Pero ti kondis oras na may curfew, siyempre lain na nayay. Tinano ini. Kaya gingamit sa mga suspect niyo o kung sa mga persona na hindi lialaw-lahog ng armas. O, hindi alaw-lahog ng armas. Karon na, pagbalik ta, anong reaksyon diri sa mga city officials na ton? O, ano mga reaksyon diri sang nagkalain-lain nga sektor? Kay siling ko basi kung hinali amo ni magsulod sa balay mo, anong ibato mo be? Baka bugtaw ka karon nga makibot man ni sila kag paburutan ka na naya, kaya ang initial itong report ni M16. Kaya ano pa pagbalos mo sina? Mahuya kaya guro magbangon ko masakam kasang armas ang gamit ni nila. Ay grabe ya. Diriya sa mismo syudad sa Bacolod, sa mismo subdivision, gaga-expect kita siyempre mga balay matagas ang pader. No, ini galing niya, pwede ko na maukab lang, edukapos ang grills. Pero ti ano ni man, hindi alawag-lahog ni. Kung ako maglantaw, ini nga grupo, hindi niya kay, siling nga nag-meeting lang sila outright, nga nagambal nga matipon ta, o may sudlon ta nga balay to, hindi lang na mo nakasimple. Well, planned ini, kag kon bala, ang pamangkot, mga Bacolod nun ini, o kon mga pangayaw, nga nagsulod naman di sa aton sa Bacolod. Ang ustisya niya mo ning dapat ginmatag, kag kung sino nga grupo, dapat presentar ni sa mga otoridad. O, dapat ipaibalon sa publiko na nung investigation no sini. Sino may kaimuan sining krimen.
Timay lang itong isak balay ito, kinuway kung dali losob, kaya ang report pagigani, hindi lang dramo. Sa Villangila, daw may plano pa sila, nga sudlon man nga balay, dito sa Iroreco, inaiya mga askitsi information and subject for confirmation pa sang kapulisan. Anong masaynos ni? Anong masayno? Nga mga hold up, pero kung mga akyat bahay, group yan nga nag-operate sa Bacolod, hindi lahog-lahog ang armas. No? High-powered firearms ang ginagamit. Ti sino lang makabakal sa high-powered firearms, bi? Kabalo ko man kung pilang presyo sina. Kag hindi niya tagoy-toy, nga mga hold up, pero kung mga akyat bahay, ang may kahimuan sa krimen. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Social distancing. Ang buot silingon mga partners nga kinahanglan maghatagay anay space. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sa bisan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:58 na. Oy, good morning kay paring Basti Girhin. Gamonitor siya, permi man ni siya galabay das lugar no, sa may Villa Anghila. Amuman kay Jose Mungcal Torilla, may aga, may gid nga pag-monitor. Unahon talang si Vice, no, para at least makakuha kita sang update man na dayon parte sa meeting nila with the mayor kung ano ang mga regulation, ano ang mga protocol, kay same man lang siguro ni nga protocol ng ipatuman. Kag karon ni check ta Marina ano nang latest update iya sa matabo nga gina-expect nila, kay ang pag-intindi ko do may meeting pa no sa karon nga adlaw ang Marina, ang Coast Guard, ang mga LGU sa Bacolod kag iyaman sang Iloilo no regarding sa sining gusto matabo yasan duwa ka mga LGU bla no kung ano ang sitwasyon sini sa biyahe sang fast track, kay hindi mo man ni mapagustuhan no nga magsinulod ni nga gulpi bisan sino man galuyag taga Iloilo nga magalakaw-lagaw di sa aton ka delikado sina. Action Hotline. Ang iban nga mensahe nyo karon lang nga dugay-dugay. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran. Ari siya sa aton nga linya. Vice, good morning. Ngayong agad action art ng agad sa pagpapalamatin. Vice, subo nga balita niya pa may krimen nagluntad sa Bacolod. Ang worst pagid kay ti ang akyat bahay ni nga perpetrator o armado sang high-powered firearms kag hindi lang lahog ya. Hindi lang isa kundi apat initially ang report no nga nagsulod sa puluyan sing isa ka foreign national ang Belgian national bala nga napatay gid Vice. Ang akong report na action na art simultaneous sa tupad pagit. Oo. Ang ilang nga German Shepherd to was poison. Galing kay wise sila ka-penetrate. Oo, duwa ni siya actually. Ang akong report na dato na from a reliable source nga manda sa subdivision. Ang sa piyak to yang ila German Shepherd, I think was poison. Then nakasulod man to sa top tapdan because of the siguro presence, I think may tanod nga nagalibot. So was ang krimen wala ma-consummate action art. Okay. For sang COVID, ang kriminalidad kara na dugangan mo siyang COVID because of survival bala. Damo wat ano bra, dama wala income. Then
Mm. Yes, Vice? Yes, I think isa pa gid na. Kaya mo nang ginlantaw ganit siya nga national government. Siyang Juday pa lang nag-GCQ na, nagdamo na din GCQ and LCQ. Okay. Diba? Mm. Duwa pa lang din natin positivities. GCQ ta. Sigong 22 na, GCQ na ta. Okay. Tungod siyang kung makripol ang ekonomiya mo, na mo problem nga ato na sukata. Siya mo nang ekonomiya, ginabihan nila. Many times naman ang ginasiling na dapat ang imo perimeter imo pamilya, i-secure mo. Mm. So, mo naman ang dako nga challenge sa atong kapulisan. Ang ini naman nga nagluntat nga kriminalidad and subo ni may nadula ka kabuhi. Open nga asawa itong nga naglumpat second floor. Sus. Open nga nito, paralyzed. Kasi bones mo to, fracture ka, may edad ka na. Kasi spinal mo igo dira, bakit moving nga second floor to pakas ka rom. Okay. Problema na. So possibly isa man ni guro sang madala ninyo kag masugilanunan sa Peace and Order Council meeting no dira, which nga nagapungko ka man Vice parang nga siling ko na ano ni man, anong tapos makulod? Siling ko ba si may bago naman lang organisadong grupo nga diriya na nagpangatake yaw? Kaya mo na siya amo itong may ara, kita damo nga checkpoints dire. Honestly, ang atong kapulisan ni overwork na niya. Gani? No, pero yung ilipagit ng ultra risk mo, ang mga area sa kinabutangan mo 24/7 na pulis. So, isa may kaproblema na dapat kita mag-unite ka mag-upyon. Kay... Hindi na pag-ibig ang damo. Tapos puraw lang basol sa gobyerno. Puraw lang. Hindi na namon masalangan. Tapos ipulo sa amon, hindi makamusna ka sa rang. Okay. So, kinanlan to niya, united ang aton actions, kinanlan siyang cooperation, kinanlan to magpuligay. Okay. Ini siguro dapat sa policeman isa kada ko challenge nga mention mo man nga kinahanglan kuan ini panglagson ni sila kun halimbawa butang ta isa ka organisadong grupo kay delikado niya civilian yang ang mga soft target nila inang mga balay nga skaon nila kag kun mag-gios o kun magbato kay mo iti patay kay. Well, kaya mo na casing na niyo balahin, kita na din mga senior citizens da, and Diyos ay tao da. Amo nang ilang legitimize, damo ni Duro Pension or damo ni Manny. So, pwede get, no? Okay. So, pigilan kita sa aton palibot. Kadelikado, no? Kay ang amakon mo, blakon tuod ni nga ang report kanina baton kay Vice hindi lang niya gani sibilya ang hilad. Ano may attempts la gani sa irureko pag itanay mo? Previous to nga kwan, incident to. Actually, kung ang oportunidad, mo na niyo. Amo nga ni siling ko kaina nga bisan ano pa nga regulation, may mga ginapatuman kita nga curfew para sa tao yang sa kriminal yang may determinasyon among gani siling ni Attorney Vicente Picheri niya as a former CIA head said no amount of security will suffice in the face of a determined assassin. Tituod man kung determinado to yung asudlon ka? Kung na siyang imo approach, an eye for an eye. Okay. Now, kasi mo siya siyang hindi ko sila dapat magtiner ng mga muni-classes ng tao. Gani. Delikado Hindi niya dapat yung pabayaan mo lang ni kay kung ninali karon magdamo pag ining trupa nila di kundi naglingin ang ulo tong kadadlaw karon yung may pamatyon sila da kay kung makabugtaw kay hindi man pwedeng hindi kanila yung pagpatyon kapin pa kon daw makilala Muslim mo. Yes, actually, at kung wala siyang solusyon, then others will follow. Pwede gali, isundon ka to. Gani man. Di lain pa siya kung nagdason lang biktimahon,
ang mga negosyante man nga bisan gagmay mga pamirde magani ba si pati negosyante gagmay bala sa iban nga mga batis nga manguldap ta sa bisan gulo gagmay lang nga mga negosyante para ma-income ta bangod nga manog sulod pang kita sa Agosto ho. That is correct, Juan. Action Art. So, tiyan mo na kaniyang halong kita kung pwede pa arm yourself. Gani. Now, Vice, ma-shift lang ko very quickly. May meeting ka mo with the mayor and nano mga naistoryahan nyo man? Isugpon ko lang ni kanong party sa fast craft. Di ko na matabo. Pero gabi, ano gidang inyo gin-discuss? Unti mo ini ang discuss na ton, parte sa OFWs and LSIs. Kabalo ka ang guidelines din set sa DOH naman. Symptom-based. In other words, kung wala ka symptom, papulion ka. Why ka kinang swab? Sus. This is very dangerous. Especially ang halin sa Manila mo and Cebu, LSIs mo na OFWs, ara ang palabanan nga nag-positive. Sorry to say, no? Kaya ara ang statistics eh. Okay. Now, karon kung symptom-based ka, ang guidelines dapat kung sundon lang, hindi mo na pag-swab sila kung may sa symptoms. Sus. Di ka delikado. Delikado di ka tama. Okay. So kita, ang approach na ton, I think si Mayor mapagkuha siyang executive order. Na ang panan, halin sa high-risk areas, Manila and Cebu, siging islanto ng aton approach. Kasi ang aton niyang nakuhan, we are guided by the experts, ang aton mga doctors, kaya ilang nga field, no? Kaya ilang na theories. Develop, ang incubation period mo is 14 days. Okay. And that ang virus, nag-develop siya o nag-damo within 5 to 7 days. So kita normally tani, ang aton ni approach is that after 5 days, kita yung swab. Okay. So ang ginapatin yung tagit sa quarantine centers for 14 days. Dapat ang reklamuhay nga nabaton naton, kanang kita sa guidelines. Nag-insert sa DOH. Okay. Sa subong, I think, why ko kabaluha ko na muna na ang subject na yapon kay Mayor, na i-allow your hindi, na upon arrival, as soon as possible, within 2 days, pag-apot siya quarantine center, swap siya. Okay. Then, ang aton high risk, ang aton kuan, OFWs and LSIs coming from Cebu, pagwa sang result siya, ang tanan nga negative papulion mo, kaya finish itong 14-day quarantine niya. Okay. But kung may mga problema na matabo, after 14 days, with or without siyang results, puli siya. Dito yan na 14 days na siya puli. Amo na siyang action, I think, mga bagong approach. Ato ang natabo siyang naglidat na may magipapuli, inreklamo. Ara gusto magpuli, niya ara gustong hindi. So sa approach sa subong yan, gustong puli-puli. Okay. Gusto mo dalat ng pamilya mo, hindi mo na call. Ang mapigilin, bilin. Okay. Kaya may mga legal issues na ngayon sa mahol eh. Okay. Diba, kalambal siya, tapos na kami sa Manila eh, na quarantine na kami ito, may resort siya kami, di nga away yung contracts. Diba? Then, I think mapagawa pag ito Mayor, sa detalye ng mga protocols to follow na ton. Kaya, ini ba ng briefing sila, honestly, why na obligasyon ang gobyerno sa ngay tulong ka. Okay. Ikaw nga LSI o ikaw nga OFW, may obligasyon kasi mo pamilya, kasi mo komunidad. So, muna sa mong approach ka, kung gusto kang puli-puli ka, kung lat ka sa results mo, lat ka. Hindi mo na i-call kung isubject mong pamilya.
alas 9:11 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang DOHB mismo doon nagahalog sa ngila sini nga kwan sa ngila sini nga mga guidelines. Kaya gusto nila yung matabo. Vice origin utod kita. You were saying kay Inat, amo na mapuli ang OFW o kung ilisay man after pero maobligar sila gyapon niya nga kuhaan sila sa swab sample. Subong, amo na ng approach na kung sa swab sample. Okay. Kaya ang pagsugat niya, ang pagtulong, hindi niya obligasyon sa government. Dapat lipay ka mo ganang idulong pa kamoy. Okay. But not to the extent ka sa footsteps ng imo yador ka kay dulong. Subra naman na. Kung mapasugat ka sa pamilya mo, then better. Okay. Subong nga, ito nga approach mo na wayan dulong. Sugat ka mo, taksi ka mo na. Okay. Magsiling ka nga turnover sa t-shirts o sa barangay, hindi yan literal na turnover, kay Paris Pedro, LSI ni siya bantayi. So, panoon lang yan mo ng barangay, na si Pedro maara kasi mo, muna i-address. Okay. Dapat nag-imbisitahan ka na siyang t-shirts, it follows ka na turnover ka na sa barangay. Okay. Hindi yan literal na itulong kay kapitan. So, botang balon. Sa pagkuha sa temperature mo, hindi may obligasyon sa p-hertz, hindi may obligasyon sa nurse. Gano ka, 4-year-old ka bata nga, ikaw yung monitor sa imo temperature. Ikaw ang monitor sa imo health conditions. Okay. And that, kung may ara ka kinapatyag, then inform mo ang p-hertz. Kaya si p-hertz, ma-inform sa City Health. Okay. Nga si Pedro, nga LSI na, 3 na kadlaw hilanat niya. Or naghilanat siya. Or nagubos siya. Hindi kaya ang bihert siya, pakwaon mo yan siyang daily temperature mo. Okay. So dapat may obligasyon ka sa, hindi yan may obligasyon ang gobyerno. Gobyerno yan, basol mo, sa mambal ka nga nagsaka ang cases ang Bacolod because of our system and protocols kada hindi amo no. Pila lang yang aton. Out sang aton population nga more than 800,000. Pila man lang yang aton nagpositive kuhaon kaming LSIs and OFW. OFWs. Do apat lang gani yang aton local transmission. Gani. In other words, Action Art, ang aton niya strategy is very effective. Okay. Kita nga educated. Kita nga dapat reasonable ta. Dapat may role ka magbulig sa gobyerno. Ang imo pambal ka. Tulong mo to. Home quarantine kay ikaw mismo. Disiplinahon mong lawas mo yan, hindi ka magwa. Okay. Be sure ang imo pamilya nga raslot balay mo, hindi ko paglatnan. Be sure na ang tanan na health standard, sundon mo. Okay. Hindi kayo salit mo sa gobyerno. Di mo na niya call kung pag tinamak ka na slot balay mo, kung makligig ka na magmas, maglaton ka sa pamilya mo, mo na niya call. Hindi mo niya pagpasulo ng gobyerno. Okay. Now, Vice, may balita nga ang DOH may memorandum na para at least mapadasig ang pagpagawa sa result no sa mga specimen nga ginakuha sa sining mga ginasubject sa swab test. Ambot man na-inform ka man sang City Health Office nato nga kinanglan daw ang guwaso mo nga sa provincial hospital na kita sa Silay mapadala sa mga swab sample? Well, may Atty. Bayatan ang representative ni Mayor sa province. Kaya, okay. Kung may mga meetings siya naradara. Okay. Ang Teresita Halandone is a government-owned hospital. Aton Regional Hospital is a government hospital. Ang Aton Western Visayas is a government hospital. So kita karon may ari to di Action Art, hindi pakal nga linibo pa niya mo. So I suppose sobra pa nila pa niya 7,000. Okay. Swab testing kit na hindi siya compatible sa Teresita Landone. Okay.
So dito kita kusaron ta ni siya sa Western Visayas. Aha. Oo. So may mga options kita nga. Pero kanoko ni siya kusaron ta ni. So ang I think mo nang isa siyang kuano, gina-consider. And that sa end of the month, mahuman naman di ang sa regional hospital. Okay. Naman kung kausap. So may mga options sa subong kung di itang padala siyang aton swab samples. Okay. I think may ari pa kita diri sa Western Visayas regional o sa RITM nila nga pending nga mga lapit pa ni or more than 300 swabs samples nga napadala na to sila. Okay. Anyway, i-follow up na po ni Karuna. Kaya ito ni Bayatan, another regulation, kay kagang biyahe man kay do may meeting pa man subong para sa fast craft ni nga possibly may agreement between Iloilo and Bacolod kung anong himuon sina sa pag-regulate sa gusto mag-travel, i-advise. Well, I think isa sa mga kondere isa sa take up ko kasi may di ba may joint statement si Mayor Tranyas and Mayor Beng sa Iloilo since the same category kita. Okay. I think wala na kita siyang quandares. Why na kita ng travel authority, I think, no? The may free-flowing of riding public kadi sa both islands provided na ma-fill out ka lang siyang health declaration forms. Oo, mula ng aton diri. But gina-consider na ton ang EO ni Gopong na ang EO i-require nga at PCR testing. O, diba? So, ginalansaw na kung i-apply naman na sa Bacolod noon. Okay. Kasi sa province, i-PCR test nila, which is very good, no? Siguro ay. But ang sa Bacolod, why pa ko idea kung ganong agreement ni Mayor Tranyas with Mayor Tranyas. Okay. On that note, Vice, salamat sa time may nga gasay mo. Yes, thank you very much. God bless you. Action Hotline! May nga galang dira kay Sir Carlos Caloy Legaspi, sang Legaspi, no, sang Ginoong niya mag-amuning nga open city na sa tanan. Dapat ang pumuluyo na gid ang maggiho sa pagpauntat sang kausa sa pagpalapnag sang COVID diri sa aton. Halinsong una nga tion balikan gid ang kausa para matap na ang epekto. Ti kapalo na gid ta kung anong kausa, daw ga pabaya lang ta. Correct kina nga observation imo Sir Caloy. Action Hotline! Ang tao subong balal daw nagatag niya kumpiyansa. No, nag-relax kita. Ang laxity amog ning problema kung hinali gani magpatumbaya kita. Can you imagine ang syudad ang mga protocol ng ginambal nila ti subong lain nga approach ng himuon. O kay ti isang primero ga reklamo mailisan niya di mapuli na kami. Tapos na nga amon mga mandatory quarantine sa Manila. Dugangan niyo pag hindi galing problema mo ni. Mayara sa mga obserbahan nga if in case makapauli ng iban tapos na nagnegative na sa Manila sa RT-PCR test pero pitik sintas pag-abot ni sa aton ginkuhaan sang swab sample nagpositibo pa. Morning lang Elizabeth Malagagamala, G. Solatra, Dennis Richard Tibor, Roma, Tomas Brunyola sa Alis sa Kunwa, Jong Coros, Espino Lumanog, Seba. Salamat gid sa Mandalagan naman si Iboy Pastido La Castellana, Florami Bacoli, Mirasol Araman, Nolerin Iniego Leones, Sara Iscuban, April Rose Locsin, Hinerato sa Barangay 7, May Kindo, good morning, John Michael Himay, Linlin Parlan, Mayrin Insya Pabiano, morning lang kay Jirel Marandi Gadudo, may ngaga, Grace Lorayna, kag Silava Jean SG, bukod mo pa sa iba, no? Hindi ko rin may ngagaw, kay daong chimputa ginakuan gid daw hunos lang may aga sunod amo na gani mag-check sila parihuson nila hindi kay motor lang ang istriktuhon nilang salakyan niya waay ara gani sa salakyan ang dapat usaon kay hindi ang motor lang ang painitan nila
O sa checkpoint niya guro kag sa mga ginakandak nga checkpoints ang mga kapulisan. Muna ginareklamo niya kay Kenneth Valencia. Good morning. Salamat gid. Siling ni Tublok Lawi, siling nga upgrade man akyat bahay. Hindi man sila magpaulihi. Action Art tuon na. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19
ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa to sa Action BBB program kay Ma'am Eleanor Fukuda kag paring
Chupoy Magbanwa, no, dira sa may Macau, China. Ho. Good morning. Jovi Ituna Taton, Madam Oyen Colmenares, Ken Alonsagay, kag Eli Gonzales, monitor man sila. Salamat gid sa inyo nga pagtutok kay Attorney Vicente Sani Picheri III, Jocelyn Libuon Dispuho, kag kay Sir Carlos Ligaspi, no, sang Ginoong. Good morning, dira sir. Action Hotline. Ang ako lang reminder sa inyo, pabakod gid immune system. Resistensya sa lawas sa good likaw sa anuman nga balatian, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, amo ning gina-recommend tagid sa inyo, kag ako mismo nagapamatuod kay ginausar ta ini nga produkto. Damo phytochemicals, no, ang target sini pabakuron ang aton immune system kag resistensya. Ang nami pagid kay nagabulig para sa pagsulbar sang inyo sini problema sa insomnia. Kompleto pa sa vitamins and minerals. Parisan mo sang tea, nga nami naman para sa may mga hapo kag kababainan nga nagaproblema sa ilang monthly period, amo ang complete combination sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline. With Action Elmar Madera sa technical side, ginauptan kita karon nga aga ni Action Dorel Cabato kag Action Elry Dotilios. Opo naton karon nga aga si Action Elry Dotilios kag Action Dorel Cabato. Kung man Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.